Mayong hapon sa atong sini mga palangga nga mga tagpalamati. Kamusta naman sa inyo? Inyo kubos nga lagad si Tito Wilma makaupo ninyo tug-tug-tak na alas 3 sa programa This Is My Life. Martes nga edisyon. Kumusta nga ton sinipagpanyaga? O ara samtang ara kamo dira iya naga-relax, nagayumyuhom, nagasulusan, di iba nagapiyong-piyong na mata, pero yung iba nagapulo panghimos paana. Importante isupli na kita sa mga lilisuan sa inyong mga radio 684 kHz. Kag sa mga nakaupo naman sa iton sa Facebook Live, ay Facebook page sa Action Radio Bacolod, kumusta lang sa inyo tanan? Ara dira may chat room para man sa inyo mga greetings, paki-like ug paka-share sa aton sini programa This Is My Life, iban pagid nga mga public affairs program, mga natipon nga mga balita sa amon sini news center, kag mga matahom nga drama humalin sa agad tugtob sa hapon. Pero sa ito naman nga aralan sa ilang mga radyo kag may talamyawon sila kung gusto man nila magpalabot sang ila sining mga opinion, suggestion, piece of advice para sa iton letter sender karon nga hapon. Ara lang iton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa inyo naman tagsa ka horoscope, bantayin man ninyo da inyo tagsa ka zodiac sign. Ay na, inayakalingawan lang gineton tagsa kahapon. Gani okay lang, na? Kundiin ka man nga bahin sang isla sang Negros sa duha ka mga probinsya o kung ara ka man dira sa isa sa mga probinsya sa Isla sang Panay. Kaya yung Panay, may apat ka mga probinsya, di ba? Kag dira man sa Isla sang Guimaras, pero anay ka, pagpangamusta man naton dira sa Isla sang Panay, especially sa siyudad sang Iloilo. Dumasubo-subo itong ato na siplatan nga balita kaina, no? Nga ang alkalde dira sa siyudad sang Iloilo, si Mayor Jerry Triñas mismo ang interview kag nagpabutyag. Ay, halong lang kita. Nga may ara na siyam kakabuhi ang nadula tungod sang pag-inom sang mahigko nga tubig. Siling ko gani, tubig na gid lang nga imnon ta, ginabakal ta. Wala gali ta makahibalo, makahililo man para sa aton. Inabla kong kaisa siling ko, amo ginang nagakatabo subong kay bisan sa baligyan na isang tubig per galon ang adalag ko na. May promo-promo, may barato. Kinahanglan, bisan magkainano siguraduhon ginaton nga ang ginabakal naton nga tubig nga magsiling naton distilled water, mineral water, alkaline water, siguraduhon gineton nga na purify ina sang maayo. Kay tiyo dito, lapit almost 400 ang nagbatyag sang gastroenteritis dito iya sa may syudad sang Iloilo. May mga pila dito ka mga refilling stations na ang ginpasira na gani kita naman kag iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati sa mga kaiping nga lugar dira sa syudad sang Iloilo, iban nga mga probinsya dira kag kutob man sa malabutan sang aton sinipagpangalagad sa karon nga hapon. Importante man hindi lang sila kundi kita tanan ang maghalong, especially sa aton man ginainom nga tubig. Ati doon manami manatani pero dugay-dugay, hindi na watawi dugay-dugay kara na siya mo aboga magusbos gahuganas mabalaan mo gid kung nagapamati kay pagkalawag sa ngalan huganas gid siya pakadto iya sa Action Radio Bacolod, no? Para sa aton dakop ka daog ka ruleta promo ang aton sining winner nga ginabasa wala kaina sa temprano patu bigin basa ni Action Rex kantong mo nan. Okay, ang aton anay winner para sa aton dakop ka daog ka ruleta promo. Dakop ka, daog ka, ruleta promo sa Action Radio Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Okay, sa aton winner sa daog ka
Or sorry, dakup ka, daog ka, Ruleta Promo. Ari na, nag-abot diri sa aton sa istasyon sa Action Radio para sa pagpatiyog sa aton Ruleta. Kumusta hong naton siya ara sa Studio B o pod kay Action Anlisay. Action An. Yes! Kaya yung kapuan kita mga ka-action live kita din sa studio to sa action Radyo Bacolod upod naton nga isumang kakipon winner naton nga magapatiyog sa iyang kapalaran sa subong iyang hapon. Pero antes sina pa makutot sa nanay ano ning pangalan ni sa aton beautiful nanay. Nay ano man nga nanay? Virginita Cabarles. Seryoso pala kay nanay. Wala sa TV. Nakakaseryoso siya. Wala ka na na. Ulbaan ka? Masaka. Hindi ka ginaw. Hindi ako binabasta challenge na di ko namang pagsaka. Yes. Ano din mo anticipate makuha? Ang ihatag sa ako, sabi, 1,000 yung kwarta. Okay ka na. Hindi ka tubugan? Ate ko nihatag sa akin, matunon ko lang. Pwede. Diba? Bisan lang ko na tita, wala sa sang may wala sa sang may aim, as long as kung anong ihatag ni Lord. Basta premyo. Yes, so sige, hindi ko na magwalawigon pa, mga taga Alihis dira, St. Vincent sa barangay Alihis. Ari na si Nanay Virginita Cabarles. Magapatiyog na sa iyang kapalaran. And 1, 2, 3, go! Tuduha, Nay. Tuduha, gid. Ano naman? Ay, nakuha ni Nanay is appliances, electric fan. Wow. Madugangan o kung bag-o ni ano tawag na gani? Bag-o, galastuhan, Ang kuryente. Anyway, congratulations sa mo, Nay. Medyo, ayun ako si Muga nga. Napalapit-lapit, gang. Okay, appliances. Doon na lang. Doon sa nagtuon. Ano siya? Diba? Okay lang. Sige lang mga. Sige lang. Magbuta si Nanay ko nalipay siya. Ako na lang. Okay, pati may specific. Nakibot ikaw sa pagulto pati yun. Nahinalian si Nanay. Nahinalian na nakibot sa nagtuon sa electric fan. Sige Nanay, daliwat congratulations sa pagdaog mo sa electric fan Dria sa dakop ka, Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Yes, itawe. So, Nanay, anong mahampan mo sa ibang pagdaton yung mga ka-aksyon? Yung wala pa yun sulat di sa ilang coupon? Kamu dira nga kung gusto niyo man magpasako, magpa-register. Kala na makakasimulan. Ay, para makita sa gitin mo nga kamu dira kung sino man gusto magpa-register. Nga, gawi ka mo kay base, isa man ka mo makadaog, sine. Kaya nasundok salamat ko sa Action Radio, nga isa man akong napilian, makadaog dire. No, diba? Pilihan na ang class ko talaga natin. Again. Diba? Congratulations sa mo, Nanay. Kag syempre, saliwat man sa aton mga ka-action, pampangagda natin, pwede kita mo na ka-visit sa Action Radio Bacolod para iyan nga sign man sa coupon ninyo, kasi malay nyo, basta ka mo ng next nga nawagon diri sa Action Radio Bacolod para sa amon nga dakop ka, Ruleta Pro, or dakop ka daw ka, Ruleta Promo sang Action Radio Bacolod. Sige po ninyo ang inyong kaupod ini sa Action and Defensor Disay, una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Okay, wala mo nga salamat sa imo Action and Lisay. Kaya syempre, congratulations sa itong winner kay Ma'am Virginita Cabarles ng St. Vincent, Alihis, Bacolod City. Wala gani, maduhaan ka oras, nag-abot na siya diri sa Action Radio Bacolod. Sa imo Nanay, ba gusto yung patani bugas?
swerte, okay man naghapon appliances makadugang sa imo sa inyo puloy ana. Okay lang na siya. So congratulations sa imo. Sa iban pag ginaton nga mga kauturan no, sa inyo nga may mga kupon, na nakabato na sang kupon, nakakuha sang kupon, ang inyo nga mga kupon adya lang sa aton sinitang biolo. Kag syempre sa pagbunot sina ang aton DTI representative amugid ang nagabunot kung sino ang mga maswerte adlaw-adlaw nga makabaton sang premyo para sa aton dakop ka daog ka ruleta promo. So sa itong sini mga winner, congratulations sa inyo. Sa mga non-winners nga may mga kupon diri hulat lang sang inyo siniswerte kung sino man ang mangin maswerte. Pero diri sa This Is My Life, dugay-dugay si Tita Wilma may ara man pagabunuton nga winner para sa aton dakop ka, daog ka, ruleta promo. Ay launa 45 action na Radio Philippine Standard Time. Siyempre, ato na Dr. Pinoy Squalin Capsule na. Ato Dr. Balita Espesyal! Dirita Action Boys, atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boys ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds sang wala. colds. Trangkaso. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. syempre, init sang lawas kung Action Boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag Action Boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin, Action Boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo Ay, mo? maguro. Wala tabla sugpon. Tiko na mo naging mo yung ininit, naligo mo na mo na yung Bo, mukha ito. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw, kado iliteral, yung ipabugbo mo ka puti ka dahil duban paper. Hindi man na. Galite. Galite. Galite sa skin. Yes. Ang next Action Boy, Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion, panakag mga iban, mga produkto. Arap Tubig lang yung yung cold gali. na tubig. No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga Pukaw trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara na mga bugtaw. ara na mga masakit, Panakyaw. ara na mga balita, ara na mga balita, Ang mga ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na kubiri. Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Tiil. Di ba may ara tutuligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman Dapat sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan ba lang kung may hit. Gulpi lang Nasa naman sa... natin ni balita special. Kung anong una Ako nga dapat nabasa bason. ko nga dapat kung unahon i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imong tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi Mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo. Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sangkakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, hambal nila, hindi mamasa. Pero may ga-advise kay iban nga Kung ininit. ihulom sa ininit nga Kung tubig. init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Take bro kay init. Oo. Hinit saya. Oo. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa hindi ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna tayo siguro. Kadabo, palaliban. Ano mo pagida? Ang next Action Boy, ang hot water, maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako yung usually Action Boy, cold.
Cold kaya? Kung sakit akong ulo, Ako bala na kung anong Towel. ara. Ako nung ara da. amo na, Ako nung ara lang ah. very content Mayo ko kay with mo. si action boy. May kay inyo kay may hot and cold kamuya. Ako nung lang ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang ito wala na daogan sa December. Ang next action boy, ang hot water, nag-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Ah, Hindi correct. na. Para oo. ma-clear dira ang mga ano. Oo. Nan. So, amo na nahimuon mo. Ang pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung Okay, sa ito nanay, yes, sa mga naka-online. Mga naka-online natin ng mga kauturan din. Hayan, hello lang, Aina. Sir Meleli Oligo, salamat gid mayong hapon sa imo. Sir, thanks gid sa heart nga imo man ginsend. Kag may hapon, Ma'am Wilma. Ara man siya ko doon naga-monitor sa radyo sa EB Magalona. Barky Tribe, salamat man. Kay Barry Moses, Yulo, kay Norbing, kay China Galicia. Ara nagapamati. Yes, Barky. Balita espesyal! Nilaw nga uhong kag tilapia nga pinakas. SQB Fish Farm. Wow. Enjoy your meal, Sir Meleli. Warlito na siya. Good noon. Mayong good afternoon na. Salamat, gid. Tamyaw lang Ma'am Vanessa Star, kag Doc May, Eugene Kirelig doon. Noel Amar, kag Alex Montesa. Salamat, gid Sir Meleli. Ga-monitor lang di sa barangay Pandanon DSB, Novi Magapan. Salamat sa imo. Okay, kay Dennis Tabianosa, Amon. Neighbor ko neighbor ko ni siya na Lilit. Good afternoon, ga-relax, ga-monitor na siya. Mama Ana, salamat gid sa imo. John Sir na, salamat man. Ay, nga mga anak ka mo. Mayong hapon ko no kay sa tanan. Okay. Action An ba? Mayong hapon siya kay Action An. Okay. Wow, congrats sa winner. Salamat man. Congrats nanay. Hambal ni Novi Magapan. Nede Paston. Yes, salamat mayong hapon man sa imo. Kay Jeresa Mamilia Piliado, Tita Wilma, maayong hapon. Josephine Buena Vista, congrats nanay. Tani mabunot man ang pangalan ko. Kabay pa, no, Josephine. No? Paswerte-swerte gid. Inoj Anor, Action Wilma Tamyaw ko gali si Barak, kag si Junjun sa Barangay Kandumaraw. Permigid kami ga-monitor Action Wilma. Okay, sila ni Sarah Reyes, mga Sinoro Sisters, kay Flor kag Diday, kay Maris Mons, good afternoon. Gapahunay-hunay. Yes, okay. Relax lang dira anay ha. Kay balikan ko lang na karon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di atos na bakulod sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero
Kay kamusta man? Amo na would like kay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulong sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Nga ba nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maimta siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose nga kumpos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For butaw. I-record sa ang kinanglanon nga makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo ko tutugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, mo, ikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda. Kaya siling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter diratay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Ihanap na ng San Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Umanda ka lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Diba, sis Lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Dakop ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka ruleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay. Oy, salamat gid 0197. Kag tagod PM greet lang ko sa SV Tode Driver, Florer Glenn, Boy Tabing Larry from Saging. Perti ba? Guro, iyan ni Guro Bansag si Saging. Okay, salamat gid Tita Wilma, sinigang. Ang iya kunusudan, sinigang nga baboy. Do pariyo sang hindi po chero di nga baboy la sudan, no? Amon sudan, sinigang nga baboy,
luto sang nitutuayan abaw na meet gilis tutuayan magluto in Rona. Please greet happy birthday sa brother-in-law ko kay MV Captain Glenn Trava. Kag belated happy birthday sa daughter-in-law ko. Daughter-in-law ko to be, kay Mary Rosalie Olivas. Thanks and more power. God bless. Yes, in the Ronnie Trava, may damo gid nga salamat. Tawi pa niya gata, kalabasa, gingatan, Tatay Tony. Namit ginaya, Tatay Tony yan. No? So enjoy. Eat well, Tatay Ton. Alauna 59, Action Radio, Philippine Standard Time. Mabasa ako sulat, pero dali gid lang, ha? Gusto ko anay tawgo ng igtalopangod ni Margarita Aguado sang Barangay 12, Bacolod City. Margarita Aguado sang Barangay 12, Bacolod City ay kinanglan na hingagaw kadi sa pagpadulong sa Action Radio para sa pagpatiyog sang aton ruleta. Margarita Aguado. Sang Barangay 12, Bacolod City. Okay. May tubtubwas pa ikaw, no? September 7, nga makapadulong diri iya sa Action Radio Bacolod. Ay, sus, Ginoo ko man si Tuto. James man, na biktima mo naman ko, Okay, si Inday Margarita Aguado sa Barangay 12, Bacolod City, amoy ng aton winner. Ikaw. Impontulis dos, Action Radio, Philippine Standard Time. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Okay. Ang aton sini sulat nga pagabasahon sa karon nga hapon, ginpadala ini sa nagapatawag kay Estela, na? Kag ang sulat ni Estela nagasiling. Dear Tita Wilma, kumusta lang sa imo kag sa tanan nga mga taga-Action Radio Bacolod? Sa tanan nga nagapamati kag ara sa FB Live. Tita Wilma, tawgal lang ninyo ako sa ngalan Estela. Nanay ako. May gusto lang ako nga ipalabot sa akon bata. Ang akon bata nagaobra sa abroad. Wala ko kabalo kung nga wala na sila nagapadala sa amon sang kwarta. Titagin paagi ko ini diri sa programa kay kun kaisa naga-open ina sila sa mga programa sang Action Radio sa FB Live. Nagdesisyon ako nga isulat kay dako ini nga bulig para sa amon kag sa iya utod. Nag-umpisa lang ini, Tita Wilma, sang nag-upod ang bata ko sa iya bana sa Singapore. Halin pa sang nagsugod ang pandemic. Daw pareho lang nga nalimta na kami sang bata ko. Mi wala man lang gani nag-reply
bisan sa chat. Nagasalig naman ako nga mabatian niya ang amon mga ginabatsyag diri. Kabay pa nga makapadalaman siya sang bulig sa amon bisan gamay lang. Para pang dugang lang namon sa amon mga galastuhon. Labi na gid nga subong, tanan-tanan, mahal na ang presyo. Pati balayran sa kuryente kag tubig. Hindi man sa ginaobligar ko, pero minihay, miho, wala gidya. May masakit pa ang ila tatay. Kung ako lang, hindi na ko magsalig pa sa ila. Pero ginapanumdum ko lang, amo ang bana ko. Hindi siya magpapugong sa pag-obra, bisan nga may masakit na siya. Inang ginakabalakan ko, Tita Wilma. Isa pa, wala man ako obra. Ari lang ako sa balay. Upod namon ang duha pagid nakon ka mga kabataan. Kabudlay gid kun imol ikaw. Ang tanan imo mapensaran. Nahuya man ako tani magpangayo. Pero sugo man sang amon kapigaduhon kun nga nagpangisog ako sa pagsulat kay basi pa lang. Ina lang kag asta lang diri, salamat gid. Ang nagatahod, Estela. Okay, sa imo Estela, mayong hapon kag madamo gid nga salamat sa pagpalabot mo diri sang imo problema. Nahanungod sa inyo sitwasyon sa imo bana kag duha mo ka bata. Problema kwarta. Problema suporta. Kay ti hindi naton ma-deny. Hindi lang ikaw, hindi lang sila, kundi madamo kita. Nga may mga pamilya nga ato sagwa nga nagasalig sa ila isustento sa aton dere. Kay kabalugi kita mga Pilipino ya. Ang relasyon niya hindi gina madula. Family ties lang nga ginatawag. Nga bisan magkainano, ara gihapon ang pagbatsyag. Bisan magkainano, may ara gid siya nga nagaobligar sa ila kabataan nga nagatrabaho dito sa gwa, sa ila utod nga nagatrabaho dito sa gwa, sa ila amay or iloy nga nagaputoy-putoy dito sa gwa. Wala ko ikaw ginasiling Inday Estelita nga ginapakalain ko na ang imo sini ginahingyo sa imo bata. Kay ti nanay or let's say ginikanan lang nga nagapabatsyag sa bata. Naintindihan ko on the other side ang imo sinisitwasyon. Man mabudlay, ilabi na ang sitwasyon sang bana mo nga nagamasakit pa, pero sa gihapon nagahimakas pa. Nga tungod na huya na siya magpangayo sa imo, sa inyo kabataan. Tuod na amo na yung kalabanan sa mga tatay. Pero may mga tatay man kag mga ginikanan nga kung mag-demand sa ila kabataan nga nagatrabaho sa luwasang pungsod, sobra-sobra. Wala bala kung kaisa, hindi lang hawa, hindi man tanan, may ara lang maigo, no? Sang aton sinaihambal. Pero amo inang kamaturan, kag amo nang realidad nga nagakatabo sa karon. Abi naton, nga ato ang aton bata or isa sang aton himata sa iban nga pungsod nga nagatrabaho, wala kita kabalo kung anuman ang mga sakripisyo nga mabatyagan nila, ang ila kasubo, ang kasakit nga ila gina-eksperyensya.
Kag abi naton nga ato sila sa iban nga pungsod dako-dako na gid ang ila sinisweldo nga ginabaton kay ti makabati tagani isang tinaga nga abroad, di ba la? Abroad bata mo, abroad mama mo, abroad papa mo, wala kwarta, di ba la? No? Pero sila wala nakahibalo kung daw ano ang kabudlay sang aton himata didto sa iban nga pungsod. Nagasakripisyo, ginaantos ang kahidlaw sa pamilya. Bisan lain, maluoy ka sa ila, kay kung maglain nila pamatsyag, nagahimakas sila gihapon nga makabangon para makakadto sa ila trabaho. Para may ipadala sa katapusan o kung una nga simana sang bulan sa ila pamilya. Pero may ara pamilya nga ginahatagan importansya ang kabudlay sang ila himata dito sa iban nga pungsod. Pero may ara man pamilya nga bawdo nagagarnat sar lang iya. Wala nagabatsyag, wala nagapanumdum, kun bala anong ginabatsyag sang ila bata o kun ginikanan nga ato dito sa gwa nga nagapangita sang kwarta nga kun haluson daw hindi na makapahuway sa totoo lang, kinahanglan hibaluon ginaton ina. Abi ninyo ang makapabakod lang gid sa ila dito. Amo ang aton pagpangamuyo. Nga sa adlaw-adlaw nga tanan, sa tanan ban nga tion sang aton pagkabuhi nga ri kita diri, ipangamuyuan ginaton sila. Ilakip ginaton sila sa aton pagpangamuyo. Dalun ginaton sila sa aton pagpasalamat kag sa aton ginahingyo sa mahal nga Dios. Kag siyempre, ang aton pagpangamusta sa ila. Abi ninyo lang kung ano na nangakalipay ang ila, kahit hindi na mabudlay subong ang komunikasyon unlike before. Nga sulat pa, maabot ang sulat kung kisa tagtatlo ka simana sa isa ka bulan nga mapadala mo or kung kaisa-isa pa ka bulan sobra kag mabato ng sulat kag mahibaluan naton ang ila sitwasyon didto. Subong hindi seconds lang kung naka-online gani, sige-sige ang bayluhanay sa mga mensahe kung nada ka mo sa chat room, di bala? Sa Messenger, sa Viber, di bala? Sa Duo, pwede gid. Amo sina kahapos sa karon. Ang pagpangamusta naton nga magsiling kamusta ka da or daya ka pa sa imo obra or man ara ka pa sa work, hinay-hinay lang, halong-halong lang, love ka namon, miss you. Abi mo kung ano do ginakusi ng ila balatyagon. Dumatulo ng ila luha. Kay nga ang kahidlaw nga ila mabatyagan. Nalipay na sila kay nga mabatyagan nila ang aton pagkabalaka, ang aton concern sa ila, ang aton pagpalangga sa ila. Ang isa lang nga mahambal ko sa imo na Estela, hindi malain nagalain ang buot mo bilang isa ka Iloy nga humalin sang naglakat sila, nagupod siya sa bana niya pagkadto sa Singapore until now wala ka sang nabaton, pagkatapos nagpadala ka mo mensahe wala reply. Hindi ikaw magsilingagin kalimtan na ikaw. Hindi ka magsilingagin kalimtan na kamo kag wala kamo ginadumdum sang bata mo didto. Una bes lantawon mo, lantawon mo na Estela ang sitwasyon. Nag-upod siya sa banan niya, pamangkot ni Tita Wilma. May bata or kabataan bala sila o kun wala? May trabaho ba lang anak mo o kun ang banaya lang ang may trabaho? Bisan masiling kita ato sila sa abroad sa Singapore, oo, tudtuon, hindi mahapos ang kabuhi sa iban nga pungsod. Hindi mahapos ang kabuhi sa pungsod Singapore. Sa tudtuod lang. Bisan masiling ka, duwa sila abi ang may trabaho dito, kag dako ang sweldo nga ginabato nila biit. Masiling ka dako ang ila sweldo. Pero, dumdumon mo, nagagasto man sila. Mahal man kag dako man ang ilagastuhon didto. Kay nga didto mas mataas kag mahal ang presyo. Kag isa pa, kung ang ila ginaganar didto, dako ang value kumparar sa kwarta na iton diri, daw pareho lang na kung ikumparar ta. Kay nga ang ginagasto to nila adlaw-adlaw, kwarta man niya sang Singapore mo,
Hindi iya kwartas ng Pilipinas dito. Amo na nga, hindi kita bala mag-judge sa aton mga pamilya, sa aton mga himata nga to sa iban nga pungsod, nga masiling wala kita ginadumdum diri. Halos sweldo nila, tanan ipadala diri sa aton. Tanan ginasakripisyo nila, ang ila bala tiyagon. Kung kaisa pati kaugalingon nila napabayaan na nila. Kung kaisa bisan sa pagkaon nila haluson na lamang mapadala nila sang tingob ang ila sweldo diri sa aton sa Pilipinas. Kay masiling, bana mo bi, isa sa pamilya ninyo nagamasakit, ginasagod, ginapabulong, pagkaon pa ninyo, mga bills, makikita mo, isa sa mga ginayamo mo o ginareklamo mo, kamalahalon nga daan sang tanan-tanan. Subong, okay. Nagtaas mong balayaran sa kuryente kag tubig, okay. Paano naton ina mapahagan-hagan sa aton himata nga nagasakripisyo dito sa iban nga pungsod nga hindi man tanan ipalukdo naton sa ila, kinahanglan magpangabuhi kita sang normal. Normal nga adlaw-adlaw man nagatrabaho, nagakayod para sa aton pamilya. Mapasalamat kita kung mapadalaan kita, mabuligan kita. Kung dako ang mahatag, yes, very happy. Kay dako man ang mabulig sina para sa aton panimalay. Wala ikaw nakahibalo in the Estelita man ako. No? Estela, wala ikaw nakahibalo ko na nung ila sitwasyon. Taga ipaduga nga panahon. Hibaluon mo gid anay ang sitwasyon sang imo anak dito. Wala ka kabalo ba si paglakat nila dito during pandemic, namigadugid kita gani gani kita diri tanan sa Pilipinas, tanan kita apektado, di ba na? Hindi kita makahulag. Amo man sila dito sang sina nga panahon. Subo nga naghalug-halug kag nagaganhagan, amat-amat pa sila. So ibutang mo sa pensar mo ang mga maayo lang. Imbis nga magsiling nga gikalipatan ka galain ni mubot magpangamuyo ikaw Estela, no? Magpangamuyo ka para sa inyo pagsinalayo sa sulod sang balay sa mga kinahanglanon ninyo. Iupon mo man sa pagpangamuyo ang imo anak kag ang iya pamilya dito sa Singapore nga kabay. Tuy-tuyan man sila kag bugayan man sila. Kay siguro wala ka kabalo nagapanglagha pa sila subong kag wala ka man kabalo basi wala pa sila makaplastar sa ila pagpangabuhi man dito. Wala pa sila maka-adjust ang sitwasyon dito sa lugar nga sa diin ilagin padulungan. Tagai sila panahon. Hindi ba lang sa mga nakaligan ginapadalaan ka man pero syempre tungod sang pandemic kabalo kita no exemption. Wala gid exemption ang pandemic tanan kita. Hulat ka lang. Amo na siling ba lang nga samtang nagahulat ka magpangamuyo ka. Samtang nagahulat ka nagapangamuyo ka maghulag ka. Nga bisan paano hindi ka mabudlayan tuman sa imo sitwasyon subong. Pangita ka anay kamo sang pwede may extrahan dara nga makakita kamo pandugang sa inyo budget sa adlaw-adlaw nga tanan. Amo man lang nagurong himuon naton. Hindi ba lang day Estela? Kinanglan maging resourceful ta mo. Kinanglan madiskarte kita sa aton pagpangabuhi. Kita mo, bisan ang bana mo, bisan may ginabatsyag, nagahulag. Kay tungod nga, nahuya na siya magdemand sa mga kabataan niya. Kaysa nasiling na naton kung nagahimakas sa aton kabataan para ina sa ilaman kaugalingon kag sa ilaman pagpangabuhi. Hindi obligasyon sang kabataan nga suportahan kita nga ginikanan, mangin obligasyon nila kita sa tanan-tanan nga tion, especially kung may pangabuhi sila. Kung may pangabuhi sila, syempre priority man nilang ila pagpangabuhi, hulat kita sang grasya nga ila ipaambit sa aton. Amo na sila hindi tayo maguntat sa pagpaninguha para sa aton adlaw-adlaw man nga kinahanglanon. Kinahanglan lang gid, kung daw hindi gin masarangan, nga daw pertigig ka pura auton, magsiling ka, way kay bakal bulong para sa bana mo. May ara ka mo dara sentro, di ba? May mga masakit. Let's say, masakit nga nagakinanglan sang maintenance, pwede ka pakonsulta sa inyo sentro kung anong schedule sang konsultasyon dira. Bisan gani diri sa aton sa regional hospital, provincial hospital sa City Health Office,
Kay gapanghatag ina sila bulong para sa maintenance, di ba la? May ara, galing kulang lang gid kita sa pagpulo pamangkot kag pagpaninguha. Hindi naton itugyan ang tanan sa ila. Na palapit ka man da sa barangay, bisan paano, magpangamusta ka man, kag magpulo pamangkot, kung ano magkapaayo, kadamo subong sang bulig nga mahatag sa mga pigado. Sa tuod lang. Hindi lang kita, Inday Estela, maghulat sa sabat sang aton pagpangamuyo. Kaya ang Ginoo masabat gid sang aton ginapangayo sa iya, masabat gid siya sang aton ginapangamuyo sa iya, pero kinahanglan maghulag kita. Kay sa aton paghulag kag pagpangita sang paagi, siya among maalam sa pagtuytoy sa aton, pakadto sa solusyon o kung pakadto sa grasya nga dapat makalabot sa aton. Be more patient na tungod sa imo kabataan, nato sa malayo. Para nga bugayan man sila sang Ginoo, kinahanglan hindi magtanom sang kalain sang buot. Ipangamuyo gid. Kag bisan wala naga-reply sa inyo, padayuna ang mga maayo nga mga dinalan nga ipadala mo didto sa ila. Para nga magpaninguha man sila, kag magbatyag man sila diri sa inyo. Amo lang sina yang aton matugda sa imo, Inday. Estela, yes. Abi focus ikaw diri sa pagpangabuhi ninyo. Nga apat ikaw, bayna mo, kag duha mo kakabataan. Magpangamuyo always, paninguha, kag updon sa pagpangamuyo, ang imo bata nga ato sa iban nga puso. Para bisan paano, mabugayan man sang Ginoo sila didto, kag magrasyahan, kag magiyahan, kag mangin safe man sila sa ila pagpangabuhi. Kay kung makaplastar na sila, madumduman kagid sina. Hindi kita silingagin kalimtan na kita, dogin pabayaan kita diri. Kung sa bagay normal lang ina nga balatyagon sang mga nagahulat na sa mga nagahulat ang maglain sang buot kag kung kaisa maakig pa, ha? Kinanglan mangin mangin honest lang ta. Damo sang nakabatyag sa among sina nga sitwasyon. Nga madelay lang gani padala, madelay lang gani ang pagpadala sa mga nagasuporta halin sa gwa. Parte ng mga hibubunot, na? Parte ng mga hinakit, nga daw wala ka mo ginapamensar, amo na. Pero in reality, wala kita makahibalo sa matudtuod nila nga sitwasyon didto sa ila lugar nga sa diin ginatrabahoan nila. Magmasakit pa to sila yan, wala to sang may maatipan sa ila. Panumdumon mo lang kung mag-istorya sila nga kontrang kasuhon sila o kung anong ila ginabatyag, nagakamang sila pakadto sa ila lulutuan para nga makakaon sila. Kaya wala sila maserbisyo sa ila. Magluwas gid lang kung may grupo-grupo sila or may friends sila nga mabalaka sa ila dira, kadtuan sila kung wala man to trabaho, lutuan sila or agyan man sila pagkaon. Maayo lang kung amo sina. Kapang kung wala, paano sila? Amo na nga sige, hambal naton ba, mga anak ko. Hindi kita maghusga sa pag-delay sa mga bulig nga ginahatag sa aton. Inday Estela, kabay pa, nga bisan paano, nakalugpay kita sa imo balatyagon. Dulaan ng kalain sang buot. Magpangamuyo, kag pangamuyuan mo sila dito. Nga kabay maayo lang ang ila sitwasyon. Di ba la? Oo, kag si tatay or ang imo sinibana, alalayi lang. Kung hindi siya magpapugong sa pagtrabaho niya, iya nakagustuhan. Karon kung hindi siya magtrabaho, ano ang inyo igawi dira sa inyo puluan kay sunod sa imo, wala man ikaw sang trabaho. Pero sugod subong. Magdiskarte ka kung paano ka makikita sinintimos dugang sa kinitaan sang bana mo para sa inyo nga magpamilya. Salamat gid, Inday Estela. Sa iba naton dira nga mga kauturan kamuman kung may ara man kamo dira
kabahin sang inyo kabuhi nga subong bodo problema gid para sa inyo. Pwede nyo ina diri mapaambit sa This Is My Life. Hatagan man ni Tita Wilma sang aton sini paghangop kag pagpatpat sang istorya para nga maghagan-hagan ang inyo balatyagon kag makahimo kita sa maayong nga solusyon para sa ginaangkon nga kabugat sang inyo dugan kag kagamo sang inyo pamensahe. Unang himuoy neto na o kung inyo man mga inagihan nga nakatag sa inyo leksyon, nakatag sa inyo inspirasyon, mga heartaches sa kabuhi ninyo, ari lang ang This Is My Life. Diri ipautwas para magmagan ang inyo tag sa kabalatyan. Pwede ina masulat diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Wilrose Building, Burgos Lukson Streets, Bacolod City. Pwede man ninyo mapadala sa aton sa Facebook page, Action Wilma Sugaton. Digini sa aton personal account, Action Wilma Antupina Sugaton. Ha? Kung masulat man ninyo, kung makalabay ka mo diri sa Action Radio, pwede nyo na ma-drop by. Tungod ti, hagan-hagan naman, kag halog naman ang aton paghulag subong. Pero ang aton paggamit sang face mask sa gihapon, padayunon. Ang alcohol, kag ang distansya, indikid pagkalimot. Alas 2:24 Action Radio, Philippine Standard Time. Dira sa San Gabriel, Macabebe, Pampanga, mayong hapon lang daan. Antonio Beronio kag sa Bat 78 Sagbata National High School, mayong hapon lang ko, no? Siling ni Sir Antonio, congrats sa winner. Okay, pero relax lang ka mo dira, ha? Mabalik pa si Tita Wilma para naman sa aton horoscope pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Action Radio Number 1. Thank you for blood sugar level agud nga mabatuan ang type 2 diabetes. Nagabulig agud. Action Radio Number 1. Thank you for spreading the news and it reaches. Saling ni Market Tribe, pwede ko naka-shoutout si Barry Moses Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, sang binalbagan nga always gid gapamati sa Action Radio. Yes, Market Tribe, thank you, kid. Na? Kay Crystal Jane Cesar. Mayong hapon, Tita Wet, tamyaw ko lang akon mama kagpapa nga permigin nga pamati sa Action Radio. Akon mama si Rowena Maribuhok kag Zalde, no? Maribuhok o Maribuchok. Maribuhok siguro, Tita Wet. Madamo gid nga salamat. God bless you. Salamat gid. Okay. Gapamati gid subong sa ilang mga radyo si Kim Poy. Yes. Dira sa may binalbagan. Salamat gid Antonio Villanueva. Ma'am Julie Militado Patrimonio, Tawet, listening you. Walga 163. Yes, ma'am. Good afternoon lang da. Salamat gid. Thanks for the love. Kag sa prayer man. Manuel Jan Ong Gran Kapal, salamat man sa imo Purple Hearts. Ryan May or Ryan May, good afternoon. Shirley Ann Guzman, mayong hapon man sa imo. Kay Shirley, salamat gid sa imo big heart. Kay Early Sibugan, sakto na Tita We, na? Kay Early Sibugan, mayong hapon ba? Lalaine Grace Ibarra, Ate Wilma, monitor gid ko everyday bo. Salamat gid. Okay. Rumel Barbershop, The Home of Fades. Perting account name, no? Romel Barbershop, The Home of Fades. Ga-monitor kami di sa Pahanukoy, Tawe. Good noon lang. Salamat gid. No, kay Cecil Big Ma'am, ari lang ko di sa Malingin. While gapamati sang meeting with Dar into gapamati sa kuno meeting sa Dar in Lucas Cafe here in Malingin. Cecil Bekbek, salamat gid. Mayong hapon lang dako kay Sally Magwad, kay Juanito Elisa Bilyeza sang Orchids. Hali naman kay Ma'am Elizabeth Gamala, na Ma'am Elizabeth, please greet Susan Hersabaye on her birthday today. Greetings from BCHS Class 74. Sorry. Thanks a lot. God bless you and more power to ARB. Okay. Christina Maglantay sa Orchids. Ginatamyaw ikaw ni Cecil. Ari man si Sir Eddie Laos. Tawi-ari lang kami Japon ni Nana Isabel. Abi ko anay, hindi na ko kaabot. Bakulod pa kami. Halin titawi. Ay, nagpauli na.
Gaulan naman, on and off, ang suga ga Christmas light ay wala Carlota, mo ginaiya, di ba? Sa barangay Lagrana, La Carlota, sa Pilar Compound, sa mga sisters ko, kag sa mga brad ko mayong hapon. Okay, salamat gid. Miss Jane Candido Hildore, good PM, Tito Wilma, Tamyaw lang, Meleli Oligo, okay. Alex Montesa, Ma'am Stardock, and kag Ma'am Jinky, kuno ginatamyaw ni Miss Jane. Ruchel, shout out ko na kay Hel Javier, Raimundo Pinida, Ruchel Tan, Norfi Tabianosa, sa tanan nga, taga Villa Caridad, Subdivision La Carlota mayong hapon. Okay, salamat gid. Manuel Jan Ong Kapal. Abaw. Hello, good afternoon. Happy listening naman. Ma'am Virgil, pinda salamat gid. Ara sila gyapon sa Celine Holmes, kay Ma'am Thelma Iguico, kay Lydia, kay Bibing, kay Mercy Maricel, kay Grace Azucena, gapamati gid sila. Tawe. Stay healthy always and God bless you and your family. Ma'am Marjorie Ward, hello, mayong hapon. Elarde Sibugan family sa Barangay Carulan. Okay, salamat kita. Balikan talang ka mo naman dugay-dugay, aha? Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang pinayakag PNP. Klaro ning ang misencounter gini. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Office ana, ano nang nauya ako makulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, ay kay
ano ko sila, madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Promo. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Okay. Aton sa ni winner, na aton winner sa siningation, Margarita Aguado. Margarita Aguado sa nga Purok Masinadyahon, Barangay 12, Bacolod City. Again, Margarita Aguado sang Purok Masinadyahon, Barangay 12, Bacolod City. Ikaw ang aton winner sa sini nga tion. Ano pang ginahulat mo? Hinay-hinay na kag mag-amat-amat sa pagpadulong diri sa Action Radio para sa pagpadtiyog sang aton ruleta. Na? May ara ikaw tubtob alas 12 buwas sa udto sa pagkadto diri kundi kakahingagaw subong may buwas pa tubtob alas 12 sang udto. Again, Margarita Aguado sang Barangay 12, Bacolod City. Ikaw ang aton sa ni winner. Action Radio! Alas 2:35 Action Radio Philippine Standard Time. Okay, pila man anay ka mga, hindi na. Evelyn Sinaon, good PM, Action dito. Greet ko happy birthday kay Chay Magget La Chica. Chay Magget La Chica, 82 years old na siya, subong nga adlaw. Sang Purok Gaysano, Barangay Alihis, Bacolod City. God bless you. Happy birthday, Chay Magget La Chica. Salamat gid nan. Kag sa iban pagineton nga mga birthday celebrator karon nga adlaw, happy birthday. Gani relax lang anay kita dira, ha? Tita Wilma, kay mabasa kita sa ngaton horoscope. So bantayin ninyong inyo tag sa ka zodiac sign. Speaking sang aton sa ni horoscope, unahon neton ang mga natawo. Agosto 23, tubtob Setiembre 23. Amo ining mga Virgonian. Mga Virgo, ang mga Virgo, pamatii ang inyo horoscope karon nga adlaw. Kung ano man ang ginaplano ninyo, dayunan ninyo ina. Kay nga, maayo ang resulta sina. Basta, dumdumon nyo lang ang inyo himuon, hindi lubag sa kasuguan sang tao, kag hindi man lubag sa kasuguan sang Dios. Kung may kalatuan ka man personal o kung pang negosyo, hindi ka man magduwa-duwa, go agad. Kay kaayuhan ina para sa imo. Kag sa mga single nga mga Virgonian, kung may date, paiway lang na anay. 21, 24, 30, kag 42 ang mga maswerte nga numero. Yellow is your lucky color. Katuan naton ang mga Libra. Yes, ang mga Libra mo ining mga natao Setiembre 24 tubtob Oktobre 23. Okay, mga Libranian, ba hipuson? Mga mahipos ang Libra karon nga adlaw. Kay suno sa ila horoscope, kung nagahipos ka, wala ka sang sala nga mahimo. Jutay nga tinaga or jutay hambal, jutay sala. Kung ano ang makita kag mabatian mo, Libra. Suno sa imo horoscope, ito self mo na lang. But silingon,
imuhay na lang hindi na pag-ibuyag-yag. Dos, 16, 25 kag 36 ang mga masuwerte nga numero, red is your lucky color. Abi kadtuan naman nato ng zodiac sign nga Scorpio. Ini naman ang Scorpio na taong Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Yes, mga Scorpion ay karon nga adlaw may posibilidad nga maulamid ka tungod sa ibandera. Pero ina malikawan mo kung mangin alerto ikaw kag mangin observant ikaw sa nagakatabo sa imo palibot. Ha? Likaw lang niya. 14, 16, 31 kag 39 mga maswerte nga numero, fuchsia is your lucky color. Kadtuan naman natin ang Sagittarius. Ang mga Sagittarius, sakto na Tita Wilma. Yes. Ang mga Sagittarius, ang mga nataon Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Sagittarian, importante sa imo, sa inyo nga mga Sagittarian karon nga adlaw, nga hambalan ang relasyon nga medyo may problema dira, daw nagaamat-amat-ramat, kumbaga, sa panulukan pa, at kinanglan ma-resolve ang problema sa relasyon o kung relasyon pang pamilya, relasyon sa imo loved one, kung may ara pagid sa negosyo. Pero kinahanglan lang gid Sagittarius, kalma ka lang, magpakatawahay ka lang. 3, 8, 22, kag 31, mga maswerte nga numero, indigo is your lucky color. Sa iluhan na ito ng zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn naman, amo ini mga natao, Disyembre 22, tubtub iner, Justin Web. Capricorn or mga Capricornian, subong maintindihan mo nga ay hindi gali tanan nga batasan pareho sa batasan mo. Hindi gali sila pareho sa imo. Kag pag Tita Wilma, dira mo man or subong mo man nga adlaw mo pamatudan kung sino ang honest or tampad kag matuod-tuod para sa imo. Mas swerte nga mga numero 15, 12, 28 kag 39. Your lucky color is pale yellow. Katuwa naman ito ng zodiac sign nga Capricorn. Ang Capricorn, amo ini mga natao, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Gano kada Capricorn yan? Hindi kaya yung horoscope nagasiling, na? Kung ikaw ang may gintanom, ma-harvest ka subong, di ba? Na? May gintanom ikaw, may i-harvest ka gyan, di ba la? Bot silingon, kung maayo ang imo gintanom, maayo man ang bungahon sina. Kung hindi maayo, at ikaw man gyapon ang sakripisyo. Kag isa pagyan, kung ano ang ginhimo mo, pareho lang nagyapon, Tita Wilma, di ba? Kung anong ginhimo mo sa iban nga tao, amo man ang himuon sa imo. Amo na yung natawag natin ng karma, na hindi ka gusto mamunay, Aquarius, I know. So, kung hindi ka gusto nga himuon ina sa imo, hindi na paghimua sa iba. Kaya nga, kung ang balik na bala, sobra pa. Kung hindi man sa imo, ahay sa imo, kung sino man sa pamilya. Likawan mo pagid ang sobra-sobra mo nga pagkamadinuha-duhaon. Inang imo pagkamadinuha-duhaon sa imo palangga or sa sinuman nga upod mo sa trabaho or upod mo dira sa inyo panimalay. Kay amo lang na makahatag pabugat sa dughan mo. Kay jutay lang alikday, may makita kang pamensaron mo, di nagapanglakaak, ti abe. No? Madulaan na kay wala na pulos. Maswerte mo nga numero, Aquarius, 10, 14, 15, kag 37. Violet is your lucky color. Una pa lang gabahin sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw. Para si Sir Alex Montesa. Salamat, gid sir. Inday Ronald Rihida Trava. Ano naman ang ginapresentar mo na sa akon? Happy birthday kay Rujelin Rihida. Ay, belated na lang sa iya. Okay, nagbakal sa kunusang. Ginkumpara ang fake kag ang original nga panyawan liniment.
Thank you, Gilinday Rona Rihida Trava. Nang Lilit Castro, mayong hapon lang dira sa imo. Relax lang kay si Tita Wilma magabalik. Pagkatapos man, simpila ka mga importante nga mga commercials. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga. Ma'am Jing, kinilang doon may hapon dira, Tita Wilma, kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Sir Mayon, Document Mayon, Nuelamar. Yes, salamat gid. Alma Ulegon, kag sa tanan nga ARBEFC members, kag sa tanan nga pamilya sa Barangay Pandanon DSB, salamat gid. From Arizona, USA, salamat gid Miss Jinky Dialegdon. Ruchel Fulgencio Susana, salamat man. Elmer Almorato, ari lang kami sa La Carlota naga-monitor. Salamat gid sa imo. Teresa Linaha Kayaw, good afternoon. Damo man sang ginapang shout out si Ma'am Ana Sinoro, ho? Na kag sila gina miyembro na kamutanan na. Miyembro na kamutanan. Okay, gaulan ko noon and off. Salamat gid Cecil Bekbek. Salamat man sa imo. Kag Romel. Yes, nag-greet ko na no? Romel Barbershop, the home of fades. Salamat gid sa imo. Ara lang sila ga-monitor. Siling ni Ma'am Ana, sender kaluoy man pangamuyo. Kay basi wala sila dito obra kakapin pa babae gali bata mo. Kag syempre kabudlay balasagwa. Banaya lang gaobra pangamuyo gin nga matandog Manila Balatyagon kaguna-huna. Budlay man na abroad dollar man tuod ginaganar pero ginagasto nila ti bata pang okay budlay gid. Okay, salamat gid. Tita, please greet lang kay Mary Grace Crisostomo, kay Rain Leofel de los Santos, kay Bibing Ramos, kay Tessie Galon, kay syempre kay Tatay Teddy Rihida. Lalaine Grace Ibarra, monitor lang ko everyday. Salamat gid. Kag Elarde Sibugan, ay nagbalik man ko to sa may babaw tawe man. 100% sakto gid advice mo, Ma'am Wilma, hindi ka magsalig sa kabataan mo kung ito sagwa magpaninguha ka. Yes, Sir Mileli Uligo, thank you gid. Villa Espiritu Marites, good afternoon, we're listening live. Thank you gid. No, salamat. Arlene Anerdes, mayong hapon lang da kay Amalia Heliasanya sing Barangay Old Baliwagan. Salamat gid kag maayong hapon. Sir Ray Flores Beryoga, mayong hapon. Mayong hapon, nang ako nambal ni Sir Alex Montesa. O, ari lang ko di, nagatabid nga daw ibit. Bago lang ko nakapaload, pero ginapa ko nagaupod sa imo sa radyo, sir. Sir Alex, salamat gina. Mga anak mo. Felicula Calzado Sosa, gapamati ko, kagalantaw ko subong si Felicula ni Gali. Salamat gid. Mizoma Lumina, salamat man bo. Rambot nagakadlaw lang ko sa inyo nga mga anak mo. Okay, relax lang kamo da kabalikan lang kamo rin Tita Wilma karon dugay-dugay naman pag may time. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow!
Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man. Oo naman mo, malumina, mayong hapon na Felicula Calzado Sosa, good afternoon. I mean, well, John Ongrang Kapal, salamat man. Kay Ma'am Elizabeth Gamala. Yes, ma'am. Salamat gid. Miss Ems Aboso, good afternoon. Salamat gid. Sa inyo ni Attorney Dax dira sa Bugusman nga pamilya. Thank you. Kag kay nang Betty Lau mayong hapon may nang Parla kag Manang May madamo gid nga salamat. Dali lang gitawe. Hambal din ni 8220. Only God's intervention can help us bring it to the Lord in prayer. Gani hindi gid magdula paglaom i-claim ang promise ni Lord. Sa Psalm 34 verse 8, taste and see that the Lord is good. Abi mo, wala gid ko gauntat pray kay Lord morning and evening.
pray gid nga i-bless gid sila para mahapos ila pagpadala sa imo, Tatay Tony. Tsakto na ba lang hambal ni Tatay Tony? Na Tatay Ton, salamat gid na. Agree gid ko da iya. Na tawe, mati lang kami di na NHA Morena and Norman TY Tawe. 4537. Sila ni Mama Rufina dira sa Gilungan. Musta na kamutanan ma? Halin kay 1780. Salamat gid. O ba panyaga ta kuno sudan. Sudan namon adobo nga manok nga Bisaya. Patamyaw lang sabay nako kay Lito Panerio ga pamatigid sa imo samtang nagakaon subong. May ma'am tamon kag sa tanan. Sorry, hindi ko magets sa tanan pag nga mga senior citizen panamyaw halin kay Angela Panerio. Salamat gid kay Sir Milili Oligo da sa iya farm. Mayong hapon lang baw. Uhong naman tong iya sudano. Salamat gid sir. Enjoy lang. Dira sa La Carlota adlaw sa imo programa nagapamati. Pangayo sa text friend, girl lang. Sa gusto makik-friend sa iya, pero maghalong lang gid ang tagsa-tagsa sa inyo, ha? Ariya cellphone number 0920-394-4706. No nangayo man kakahapon, wala pa gid. 0920-394-4706. Okay, natawi. Tama na anay. Kay tapuson ko ni anay mga nabili naton nga mga zodiac sign. Mga nabili naton nga zodiac sign para sa iton horoscope. Ara nakita sa Pisces mo, sa madumduman ko. Di ba? Ang mga Pisces, amo ining mga natao, Pebrero, 19, tubtub, Marso, 20. Piscian, ang imo pananawan, ha? Tungod sang imo pananawan sa imo kabuhi, magaumpisa nga mangin maayo ang dalagan sini. Ha? Kag mahatagan man katumanan, no? Ang ginpangako. Mas swerte nga mga numero 17, 23, 30 kag 45. Rose quartz is your lucky color. Aries. Ang mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Yes, Aries. Oo, na. Marso 21, tubtob Abril 19. Kung ano man ang ginaplano mo, Aries or Arian, hindi na pagpadayo na, tungod hindi na magbunga sang maayo. Na? Ilito na lang ang imo atensyon sa pagpaninlo dira sa inyo balay para hindi maglain ang imo buot. Nga man, ikaw lang na makahibalo, Aries. 3, 12, 27, kag 35 mga maswerte nga numero. Your lucky color is sky blue. Kadtuan naton ang Taurus. Yes, ang mga Taurus naman, Abril 20, tubtob Mayo 20. Sa inyo naman Taurus, nano na siya. Yes. Sa mga Taurus, mabaskog ang imo panagupnop or mabaskog ang imo nabatyagan, positibo mga resulta sang imo trabaho karon nga adlaw. Kag kun may tambungan ikaw nga seminar, dako gid nga kapuslanan ina para sa imo. Dako ang iya mabulig sina sa imo. Your lucky numbers, Justice Ace, 20, 21, kag 25. Bright yellow is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini naman, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Yes, Gemini, pamating imo sini horoscope karon nga adlaw. Maging problema para sa imo or para sa inyo mga Gemini ang financial nga aspeto ni naman. Umpisahan mo naman ang pag-budget, bangod ina lang ang nagaisahanon nga pamaagi para makatibawas sa kapurauton. Mas swerte nga mga numero 9, 18, 27, kag 36. Pink is your lucky color. Kadtuan naman nato ng zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer, amo ini mga natawo Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Ano, Cancer? Paamo ka na bala? Cancer, may pila ka mga pagbago nga matabo sa bahin sang imo love life. Pero kinahanglan siguraduhon mo gid ang imo balatsakon. Konpermi lang gamo, mga singles ni nga mga Cancer ang target sang horoscope subong ha. Konpermi lang magamo ang inyo relasyon nga duha.
Nobyahanay or nobyuhanay pa man, nobyahanay or nobyuhanay pa man lang gamo. Break na lang. Nagkalain sang relasyon nga permilang magamo. Kag wala sang may mapaubos kang magpaubon, di ba? Cancer. Para wala blame mong sulana. Tres, Jessie says, 24 kag 38 ang mga maswerte nga numero. Jade Green is your lucky color. Kag sa katapusan nito nga zodiac sign Leo, ang mga Leo naman Hulyo 23 tugtog Agosto 22. Ang mga Leo mahuyang karon nga adlaw. You're so weak karon nga adlaw. So kung wala ka self-control, resulta ka pahamakan, right? Na kinahanglan may self-control. Likawan mo man anay ang imo barkada. Focus ikaw sa imo work or focus anay ikaw sa imo pag-eskwela. Leo, mas swerte nga mga numero 9, 14, 21, kag 33. Your lucky color is scarlet. So, nabatian nato na nga itong tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon iya nga adlaw. Ano gani, Tita Wilma? Martes, Setiembre 6, tuig 2022. Salamat gid no. So wala naton malabutan dira. Ano gani, Tita Wilma? Magpasensyahanay lang pero may nagapahingabot padigina din nato nakitaan ko. Na birthday, na happy birthday. Kay Cisco ay na happy birthday nining dapat na kay sister ni Inday Nini Kabartas, happy birthday. Happy birthday today na kay Nining dapat happy birthday kay sa iban pagid naton nga mga celebrators for today happy birthday. And of course sa mga magasawaman nga nagasaulog sang ila wedding anniversary, happy anniversary. Okay, so ay dali lang tawi basi magsunggod na sa karon. Hindi ka may-ari di gali importante nga nagapakig-unong gid kita sa nagapakig-unong kita sa kalisod sang gani, Tita Wilma, Pamilya Guangco, no? Dira sa may Valladolid, no? Sa pagtaliwan man ni Vic Guangco, no? Siya ang nagtaliwan kag siyang nahaya sa ila puluyan kag ang iya sinilubong sa maabot iyang Domingo, Setiembre 11 pagkatapos lang alas 12 nga misa sa Bagos City Catholic Church na ina nga paaksyon halinman sa pamilya Guangco. Okay, salamat gid ay imponto ana alas 3, dali gid lang ha. Ang aton anay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Amen. Salamat kids. So sa siningabahin si Tita Wilma magapaalam na sa itong pagpangalagad sa sininga hapon. So wala ko din ang malabutan. Pasensya na Sir Rufino Aragabino. Salamat kid. Mapaalam kita pero nga ito naman Bible verse of the day nga bilin sa inyo halin sa Luke chapter 6 verse 30. Give to everyone who asks you, and if anyone takes what belongs to you, do not demand it back. I can't say goodbye. Buwas naman, salamat kid, kag mayong hapon sa liwat. Stand by sa may tahong nga drama, mensahe sing paghigugma.
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.